May nga po Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napulo ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Kag subong babataan niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kag iyari na ang top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Drivers ng SUV patay samtang 3 ka pasahero sa bus pilason sa Bungguanay. 5 ka mga motor napilpilan sa natumbang nga puno sang kahoy sa Kabangkalan. Business as usual ang mga commercial hog farm sunod sa pamuno sa Negros Occidental Hog Raisers Association. 13 ka mga pamilya gin-evacuate sa Bago City bangod sa makusog nga hangin, habagat, nagadalas ang pag-ulan. Kag sa good vibes, maskara dancers nag-abot na sa US kag South Korea. Pinatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, sa Bago City, 13 ka mga pamilya ang gin-evacuate matapos maguba ang ilang mga balay bangod sa makusog nga hangin. Sunod sa Bago City Disaster Risk Reduction Management Office, may mga nagkalaguba nga balay tugas ang makusog nga hangin sa Barangay Talok, Dulao, kag Busay. As of press time, sunod kay Dr. Mary Jean Ortizo, ginapatod pa kung pila ka balay ang nagkalaguba. Ang mga apektado nga pamilya ang nagatiner sa ilang nga mga himata. Samtang may hindi magdubo sa 15 ka mga banwa kag syudad sa Negros Occidental, lagip na Bacolod City ang nagsuspend sang klase bangod sang mabunok nga ulan. Samtang ang Bagyo Betty ginapaabot nga magagwa na sa Philippine Area of Responsibility subong nga hapon. Wala na sang lugar nga paidalom sa tropical cyclone wind signal sa Pilipinas subong. Samtang nagapalayo si Betty sa pungsod ang southwest monsoon, ang magadala sang pag-ulan sa Pilipinas subong nga adlaw. Sa siningalakat sang panahon, posible ang pagluntad sang baha kag landslide. Sa masunod nga 24 oras, ang enhanced southwest monsoon ang magadala sang wind gusts o kun ang hinali nga pagbaskog sang hangin sa northern Cagayan, Babuyan Islands, Ilocos Region, Cordillera Administrative Region, Central Luzon, Metro Manila, Calabarzon, Bicol Region, Mimaropa, Western Visayas, kag northern portion of Samar. Sa number 9, pag-regulate sa pagbakal kag paggamit sang smoke bomb ang ginaduso sa karon. Neguto balikawan nga matabo liwat ang natabo sa Bacolod City College. Sa pagsinapol sa katapos ang Disaster Risk Reduction Management Office upod sa pamunuan sa Bacolod City College, gin-recommend ang pagpatuman sa hugot nga pag-usisa sa mga bag sa mga estudyante. Hindi matapos nga may 22 ka mga first year student kag duha ka mga poso guard ang nalipong kag nabudayan sa paginawa sa makahaklo sang colored smoke nga ginagamit sa performance activity sa sulod sa activity center sang Lunes. Sunod sa kay acting Mayor Alcide Familiaran, ginaduso man ang pag-regulate sa pagbakal kag paggamit sa kasubong nga smoke bomb products agud nga mapaiway ang kasubong nga insidente. Nakagwa na sa ospital ang mga estudyante pati na ang mga gwardya kag nag-report naman sa trabaho. Pero nagapabilin pa nga sarado ang activity center para sa assessment sang DRRMO. Kung kinahanglan ta siya legislation na makwanta na siya, regulate ang pagbakal. Pwede. Kag very clear ito nga dito sa ginbakal nila online, nabutang to nga dapat siya open. Outdoor siya, hindi indoor. But dante ang aton recommendation is to na lang plantilla of positions required sa isa ka college, sa isa ka university. If kinahanglan na siya siyang legislative action creating that position, himuon na to. Doc, how was the bag inspection also nga nag-start? Ate, nagasigig Japon, ginbalik lang na anay namon just to again be very, very careful nga hindi kita malusutan just in case, no? Hindi matakabalo if anyone might have that in their possession for kung family affair or mga parties nila. Hindi takabalo, so stricto kami subong sa ila. Sa number 8,
May masobra pa sa 20,000 ka mga kabataan ang lalabuton sa Negros Occidental para mabakunahan sa supplemental measles rubella vaccine. Sa June 1 yung report sa Department of Health Region 6, 85.95% sa target ang nalabot sa Negros Occidental, pinakamataas sa rehiyon. Ang Bacolod City naman sa among report ang may pinakanubo nga accomplishment, 61.87%. Targets ng DOH para may herd immunity amo nga makabakuna sang 95% sa population sa mga kabataan. Ginextend tubtub sa June 16 ang Chikiting Ligtas campaign. Ang Western Visayas ang may 77.15% nga accomplishment. Sa oral polio vaccine naman, may 3,596 pa kalalabuto ng probinsya kag 28,174 naman para sa Bacolod City. Sa number 7, hindi magdubo sa 5 ka mga motorsiklo na tumbahan sa puno sang kahoy sa compound sang Kabangkalan City Hall. Bangod sa mabaskog ng hangin, natumba ang isa ka puno sang kahoy sa compound sang Kabangkalan City Hall kay nasang aga. Kag ini ang nagtupa sa mga motorsiklo nga nagaparking sa lugar. Maswerte naman nga wala sang tao nga napilpilan kag nakuha na ang iban nga mga motorsiklo antes pa man ang insidente. Gilingon nga nagpatigayon si clearing operation ang katapos ang DRRMO sang Kabangkalan City agud makuha ang mga motorsiklo nga napilpilan sang kahoy. Sa number 6, masobra sa 4 million pesos nga balor sang illegal nga droga ang nakuha sa separado nga buy-bust operation sa Bacolod City. Pasado las 9 kagabi, ginpatigayon sa Regional Police Drug Enforcement Unit 6 kag Bacolod City Police Station 2 ang drug buy-bust operation sa Burgos Street, Barangay 10, Siyudad sa Bacolod, batok sa kay Jojo Segovia alias Boy Tattoo. Nakuha kay Segovia masobra 2.7 million pesos nga balor sang suspected shabu. Ginakabig siya nga isa ka high-value individual kag sa regional top watch list sang PRO6. Kaupod man nga nadakpan sa among nga operasyon si Legion Tayona. Nakuha sa ilang 44 ka plastic sachet kag bulto sang suspected shabu nga nagabugat sang 400 grams. Paagi sa isa ka online payment app, ginpaagi ang pagbayad sang otoridad sa mga suspect. Ginapatihan nga si Segovia ang isa lamang ka runner kag padayon man sa karon nga ginausisa inisang kapulisan kundi inaghalin ang iya nga supply. Pasado las 2 naman kainas ng kaagahon, isa pa ka buy-bust operation ang ginpatigayon sa City Drug Enforcement Unit sang BCPO nga nagresulta sa pagkadakop kay Malcolm Marshall alias Noy, 24 anyos. Nakuha sa iya ang 15 tanan ka plastic sachet kag 5 ka transparent bag nga suspected shabu nga nagabugat sang 262 grams kag may standard drug price nga 1.7 million pesos. Magapangatubang ang 3 ka mga nadakpan sang kaso nga paglapas sa Republic Act 9165 o kunang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa number 5, drivers ng SUV patay, 3 ka mga pasahero sang Ceres Bus, Pilason sa pagbungguanay sini sa Banwasang Hinigaran sang kagabi. Sa tunga sa pagbubo sa ulan kagabi, nagbungguanay ang bus kag SUV sa Barangay Pilar, Banwasang Hinigaran. Wasag ang panguna sang Ceres Bus kag buka naman ang windshield sini. Ang SUV naman naglabog sa kampo bangod sang kakusog sang impact. Patay ang driver ng SUV nga ginkilala kay Jenny Bert Eliver, 31 anyos, matapos makaangkon sa pilas sa ulo. Pilaso naman ang 3 ka mga sakay ng Ceres Bus. Sa investigasyon ng PNP, padulong sa norte ang SUV kag nagasugata ang Ceres Bus nga ginamaneho ni Rene Pacheco. Ginetain siya sa custodial facilities ang Hinigaran PNP. Sa number 4, nagpanumpa kahapon ang bago nga gobernador sa Negros Oriental, pati na ang bago nga vice gobernador.
Nagpanumpa si Governor Manuel Chaco Sagarbarria Jr. sa ka-Executive Judge Gerardo Pagio sa Legislative Building sa Negros Oriental Provincial Capital kahapon. Si Sagarbarria ang nagbulos sa kay Governor Guido Reyes nga napatay sa hospital sa Metro Manila kahapon kag nagserbe nga gobernador sa sulod sa masobra sa duha ka bulan. Sa iyang speech, nagpabutyag si Sagarbarria sa iya kalisod sa pamilya Reyes kag naghatag sa iya nahauna nga marching order. Ginmando niya ang pag-half-mast sa tanan nga mga hayahay sa mga LGU kag eskwelahan sa probinsya. Ang anay board member nga nangin vice governor matapos mapatay si Governor Roel Degamo nag-ako nga pati siya ang nashock. Nagpasalig siya nga himo ng tanan para matibong ang probinsya. Si Sagarbarria ang nangin punong barangay Sadto kag konsehal sa Dumaguete City, samtang si 1st District Board member Jake Reyes naman ang nagbulos kay Sagarbarria bilang Vice Governor. I was always hoping for the best. I was always hoping na si Gov Kido would recover. So, today nakalitan ko sa news and I take this heavily and wholeheartedly. So makasulti na lang yung ko muna mang yun plano sa Ginoo. I am already here. So I will do my best being the governor and try to bring my kind or my ability to help the province of Negros Oriental. Sa number 3, bulig pinansyal para sa mga maapektuhan sa African swine fever sa Bacolod City ginaplano na sa karon. Magluwas sa bulig pinansyal nga gintalana sa barangay Tangog para sa mga hog raisers nga apektado sa duga nga duha ka mga kaso sang African swine fever. Ginaplano naman karon sa syudad ang paghatag sang ayuda sa iban pa nga mga maapektuhan sang swine disease. Sunod sa kay Acting Mayor Alcide Familiaran, ang pondo ang magagikan sa Disaster Risk Reduction Management Office agud kabisan paano mabuhinan ang kabudlayan sang apektado nga hog raisers sa syudad. Ina para mapaiway ang pag-ihaw kag pagbaligya pa sa mga baboy nga mahimo nalatnan sa balatian. Nalakip sa 4 ka mga confirmed ASF cases sa Bacolod, ang 2 ka mga napatay nga baktin sa barangay Takuling. May 35 man tanan ka mga baboy nga may suspected ASF ang ginkal o kun ginpatay kag ginlubong sa barangay Tangog. Prepare ang matrix as to how much ang sa piglets, ang sa fatteners, and sa breeders. Need pa nga mayara sang sort of declaration para magamit. Well, kaya mo sarang mo siya as prevention, wala pakinanglan. Ang aton, pwede ka nga usap. On the dot, kasi limited ang funds mo. Unlike nga kung may declaration, gitya, ang collaborative fund mo usap mo gitya. So, there's no need for a declaration of a state of emergency or calamity. Sa number 2, pila ka mga local government units ang nagsugod na hikot para mahatagan sang assistance ang mga hog farmers nga naapektuhan sang pig deaths. Sunod kay Mayor Gilson Tubilyara, gikan sa ilang Livelihood Assistance Fund, magakuha sila sang pondo para sa mga hog farmers nga napatsan sang baboy. Damlag pa, nagdeklarar sang state of calamity ang sangguniang bayan pero wala ini nagsunod sa nagakaigo nga procedure sunod kay Tubilyara. Gani hindi sila makagamit sang pondo gikan sa calamity fund. Kahapon ang deadline sang pagpanglista sa mga hog farmers nga apektado kag mga 500 tubtub 600 ang tigayo na kapalista. Sunod sa alkalde, sa isa tubtub 4 ka baboy nga napatay, sara makabaton sang 3,000 pesos, kag sa 5 ka baboy pasaka, 5,000 pesos. Ang Veterinary Office kag Agriculture Office ang naga-double check sa gina-report sa mga hog farmers. Sa Bago City naman, sunod kay Mayor Nicolas Yulo, magasapol pa sa marason nga semana ang DRRM kag sangguniang panungsod para sa kantidad nga ihatag. Mahimo nga humalin sa 1,000 tubtub 2,000 ang mabaton sang hog farmers sa kada baboy nga napatay. Nagapanawagan man si Yulo sa hog farmers nga dapat magsunod sa nagkakaigo nga tikang sa paglubong sa napatay nga mga baboy. Bangod
ug may mga report siya na baton nga iban ang ginahaboy lang sa mga suba, rason nga madasig ang paglaptas sang masakit. Nagpatuman na ang sang kampanya ang Bago City angot diri. Whether with the Vice Mayor at tumutong Vice Mayor at tumantong sa ka-council, adwa ka-councilor, kag nag-decide niya sa baboy nga napatay, kuhaan na siya namon sa among livelihood program. So, ang mapatyan 1 to 4, tagaan namon 3,000. Ang 5 heads above, tagaan namon 5,000. So, kagapon lang kami nag-cut off date sa mga reporting sa baboy. Between 1,000 to 2,000 pesos, guro, per head. We started about 3 weeks ago na kung may kung may hog cholera death ka, nang may form ka na gina filapan kag isubmit sa amon gapet. Kag sa numero 1 sa mga balita subong adlaw. Business as usual ang mga commercial hog farms sa probinsya. Ini sa piyak sa pagpositibo sa ASF sa pila ka mga baboy sa Bacolod ug Negros Occidental. Ini sinuot sa pamuno sa Negros Occidental Hog Raisers Association. May report si Nico Delfin. Nagapabilin nga business as usual ang shipment sa mga baboy gikan sa mga commercial farms sa Negros Occidental kag Bacolod pakadto sa iban pa nga mga probinsya. Inigin pahayag ni Ray Dilarama, presidente sa Negros Occidental Hog Raisers Association, nga nagsiling man nga tubtob nagapabilin sa green zone ang probinsya. Magapadayon sila sa pagbaligya sa ila produkto sa iban nga lugar. Ang protocol sinada is red to red. If, for example, i-declare nila red zone ang Bacolod, you can ship to anywhere in the Philippines basta red man. No. So but as of now, ang Bacolod is green. So kung green ka, iskandin ka lang ka-ship sa mga baboy. May 4 na ka mga kaso ng African swine fever sa Bacolod kag isang nagpositibo man sa ASF sa Banwa sang Pulupandan sandig sa test result sa Bureau of Animal Industry. Pero suno kay Dilarama, hindi ang African swine fever o kung anuman nga swine diseases ang nag-aapekto karon sa hog industry, kundi ang mga spekulasyon nga naghahalit hasta sa mga market vendors, ilabi na sa mga backyard hog raisers nga hindi man malipod nga ginapamintahaan tugas ang sitwasyon. But ang kapatay sa amon subong, hindi mismo ang disease, kundi ang mga spekulasyon sa mga tao. Parting ang disease ari na or hindi pwede kataon baboy kung naman hindi. So, ang kasuffer sina, hindi lang ang producers, kundi ang mga stakeholders. Nagapating pamuno sang grupo sang commercial hog raisers ang probinsya nga mangindako nga kabudlayan para sa industriya kung hindi ma-contain ang kaso sang ASF. Ganit tubtob karon. Gina-in-house nila ang caretakers ng ilang mga piggery agud mapaiway ang paglaptas ng swine disease. Ginapaabot man nila nga kasubong sang pagpanghangkat sang COVID-19, matigayon ang pagmanufacture sang bakuna kontra ASF. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes, Bacolod Mascara dancers nagabot na sa US kag South Korea para sa ilang performances. May report si Romeo Subaldo. Sa New York City, may pasample na Bacolod Mascara dancers. Sa post ni Councilor Jason Villarosa, makita nga nag-rehearse na sila sa Rockefeller Park. Ang ilang background, among New Jersey skyline. Ang ilang ginasautan nga beat, amo ang Balik You Home, ang official soundtrack sa 2022 Mascara Festival. May mga pictures man naging post ang konsihal samtang nagalagaw sila sa US antes ang ilang performances sa nagkalain-lain nga mga state. Kaupo nila si Mayor Albi Benitez, ang team nga kaupo ni Villarosa, amo ang Barangay Granada nga dancers. Sa post naman ni Councilor M. Ang, makita nga nag-abot na sa Busan City sa South Korea ang Mascara dancers sang Barangay Sumag. Kaupo ng ilang trainer nga si Segundo Jesus Cabalcar.
Magapasakop naman sila sa 2023 Busan International Dance Festival o kung BIDF sa June 2 to June 4. Ini ang pinakaunang nga tion nga naimbitar ang Mascara Festival sa BIDF. Matapos ang pandemic, ini ang pinakauna nga tion nga ginpasundayag liwat ang Mascara Festival sa international arena. Marv, after sa pandemic, balik international stage naman ang Mascara Festival. Pamatuod gini ming world-renowned. World class. Yes. Kagaw mo itong mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagkatapo sa imo mapalit. Pero dapat balansa kay eksakto mga impormasyon. Padahan kami nga mga pangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subaldo, mayong hapon.